mga PUJ sa Iloilo City nga nakapakonsolidate na ginbang butangan na sang sticker si Tess Ordales nakatutok. Mas sobra 1,200 ka mga traditional jeepneys na consolidated sa ilalom sa mga korporasyon sa syudad sa Iloilo ang lauman nga magabiyahe nga may color-coded stickers umpisa sa buong adlaw. Sang Sabado ginumpisahan ang pagpangtapik sa mga stickers sa mga PUJ sa pagpanguna sa local government unit LTFRB6 kaupo ng pila ka mga transport group sa Plaza Libertad. Si Warilito Sabano nga may ruta SM City Mandurriao nalipay bisan paano nga magkapadayon ini sa biyahe para sa pamilya. Ano kadako ang mabulig yan para sa imo, sir? Hindi na ko gusto ito. Maramo kwento sa pamilya. Teman may pagkaon kwento na sa jante, alawan siya. Ang LTO, LTFRB kag PNP po ng PSTMO personnel among magatutok sa inspeksyon kag monitoring sa mga dalanon na gud masiguro nga wala sa mga kolorom nga makalusot sa pagbiyahe. Laan gid naton ining mga kulo kay until December 31 na lang ang ginhatag sang LTFRB para sa mga wala nakakonsolidate no sa mga transport cooperative. So ang tanan nga wala nakakonsolidate hindi na pwede makabiyahe. Ugod man nga chikeron nga ang nakatapik nga mga stickers lihitimo kag hindi peke. Uniform ang mangin design nga ini nga bras ang aton kooperatiba kag ang aton LTFRB. So isila identifiable kag hindi man ni mapiki guro. Ti ko magpiki kasi ni madubli pagid ang imo nga offense besides nga kolorom ikaw. Pwede kapag ma-falsification of public documents. Nagapanawagan naman ang WVA-TCCI sa mga driver nga mawadan sa palangabuyan nga mag-apply sa mga korporasyon nga nagakinahanglan sang mga trabahador. Padamo kami sang trabaho nga yatag sila kag sa kabataan nila. Kay we need 1,000 of employees, drivers and passengers assistance officer, safety officers kag mekaniko. They are welcome mag-apply sa co-op nga kun may na sila sang driveran. Welcome gid sila katama. Tess Ordales para sa GMA Regional TV Early Edition.